Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sa Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod.
kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sa kilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Untati ako! Si Ricardo ang may sala sa imo. Gani siya ang patya. Nahadlok ka na bala, Rita? Oh, hindi. Nabaktian kong tingog nila nga duha. Abang, wala ba nagbuka ang ila mga baba? Ay, nang, patya siya nang. Siya ang kabangdanan ko nga nga naghikog ka. Siya gid. Nakahibalo na ako sang tanan. Ginsugid na sa ako ni Ricardo. Oh, ano? Oh, sapat ka, Ricardo. Sapat ka! Wala ka ginsang huya nga patay gutom ka! Masarangan ko nga gubon ang kabuhi mo! Basi kung nalipat ka, nga may alas pa ako batok sa imo. Isugid ko ikaw sa mga pulis. Isugid ko ikaw! Tandaan mo, ina! Madugay na nga naguba ang kabuhi ko, Rita. Naguba na ini sugod sa ginbayaan ko si Kunching. Pinakatuig ako nga nag-antos. Kung ginabasol ko ang akong kaugalingon. Kabisa nagkaanggon ako sa asawa kag anak. Wala gihapon ako naging malipayon. Tukod na kay palo ako. Nga wala ko pa mabayaran ang tanan ko nga mga sala. Pues, bayaran mo ina tanan sumong. Tungod manugid ako sa mga pulis. Aring cellphone ko. Madayal ako. Ay! Ang cellphone ko! Nagalupan sa ere! Nagalupan ini! Kag... Nagtupa ini sa kama! Nga aging tuntun ako, Rita. Hindi. Ginsaligan ko ikaw bilang isa ka utod. Utod? Utod ko lang ikaw sa iloy. Ginhimo ko lang ini. Tungod hindi ako gusto nga magkanto sa imong tanan nga manggad ni Papa. Akon lang ini. Kag amo ining kabayaran sa pagpatay niya sa akon amay. Handa man ako nga ihatag ang tanan sa imo. Kung tani, nakatuon ka man sa pagpangayo. Nakahibalo ka na gid nga hindi ako dalok. Wala ako nangin malipayon sa kwarta nato, Rita. Kag abi mo, manggo ka gid ba tuod? Gaga mangayop pa ako sa imo. Kung may kaugalingon man ako nga pamaagi. Hindi mo na inibabawi sa akon, manang. Hindi na! Maayo gani nga mag-antos ang imo kalag. Hindi mo man madala ang tanan nga ini sa biyak nga kinabuhi. Ang tanan nga ari diri sa kalibutan temporaryo lang. Makatuong ka kung tani nga magkontento kung ano ang may ara ka lang. Shut up! Maghipos ka! Kung maghambal ka, daw nakatilaw ka na ginsang manami nga kabuhi. Hoy! Base ko nalipat ka nga ikaw isa lang kapatay gutom! Tonto! Nabulag ka lang sa manggad, Rita. Wala ko sang labot! Ang malahalon nga nakuha kong tanan nga gusto ko. Kag padayonon ko gid,
Padayunon ko ang pagsugid sa mga pulis. Tan-awon naton kung makagwa ka pa diri nga buhi. Magabayad ka. Kunsing hindi. Ricardo, ginuyatan mo ang kamot ko. Kunsing tama na. Hindi ako gusto nga mamantsahan sang dugo ang mga kamot mo. Hindi ka magabalaka. Hindi ako ang manukot sa iya, mahal ko. Yak! Kinhalukan niya si Ricardo sa bibig. Maghulat ka lang, mahal ko. Mahal? Pweh! Tila na gani ka mo. Magwa ako diri sa kwarto. Kagirata-atake nila ako! Nasakit ang akong muli! Nakausagin ako sa salon! Linog! Nakalinog! Hindi! Kunsing, ikaw ba lang nagapalinom? Gusto na! Magpalayo ka mga animal ka mo! Magpalayo ka mga biscuit! Nagalugid na si Rita sa salog. Apang wala siya ginauntatan sa mga pispis. Ginapulihan siya sa pagtusik sini. Ginatusik siya sa mga pispis. Oh, hindi. Ang pispis nagsulod sa baba ni Rita. Kunsing, buligan natin siya. Tama na. Ay, siya! Oh, nagbangon si Rita. Magbayad ka mo! Magbayad ka mo! May, oh, ang mga pispis, para sila sa kisami. Ang amat-amat nila nga ginabutong pagi sa ilang mga tiil ang lubid. Ugot ang lupit sa kulikog. Kakanan na lang ko. Nagkukutsi ka. Balik. Nagdiwal ang iya dila. Amo inga ang bagay sa iya. Pabay siya! Nakabakal na ako sa pagkaon. Babalik na ako sa ospital. Kagabay pa nga nung pawa na si Mig GC. Kabay pa nga nakabugtaw na siya. Kag makasugid kung anugid ang natabo sa iya. Manang, sa timbra si Mami, kagang amay ni JC? Nagkadto sila sa balay to. Ginsugiran ako ni Milay. Kay didto siya naghalin sa balay. Ginpakadto ko siya dire.
Para nga may upod ako sa pagbantay kay Tuto GC ah. Nagkitay ka mo ni Mami sa balay nung? Ay hoo to. Hambalon ko patani siya nga ma-brown out. Apang ginpalakat niya ako. Dason, wala ako pa napakaayong generator kay may ginaubra pa si Minggoy. Kaupod ba lang niyang amay ni JC? Ay hoo to. Duha lang sila dito. Amo ba na? Ako na mo, mapaulian na ako May ilis na ako sa ngakon bayo. Kami na bahala ka magbante dire kay JC May mga pagkaon naman tira. Mabilin ko anay ka mo diri na nga. Patay mga suga diri sa balaya. Kag hindi ako makahangop kung nga hinali lang nagpalanindog ang mga balahibo ko. Dududa gid ako sini. Ba? Managsinggit? Kag kay Mami ang tingog nga to Mami! Ari ka. Hindi ani gani ako magsunod sa balay. Manawag ani ako sa gwardya. Mangayo ako sa bulig sa ila. Masunod ako sa kwarto ni Tita Conchita. Kalain sa pamatsyag ko. Ari na ako. Buksan ko pirtahan. Kadulom. Apang amat-amat na nga na-adjust ang panulo ko. Makita ko na din sa kwart... Oh, Diyos ko! May nagabitay sa kisami kag... Mami! Hindi! Ang akundam ko kay ina, nagmatuod. Naghikog si Mami. Kalain siya tulukon nga nangabudlo ang mga mata niya. Kanagati walang dila. Hindi. Anina, ang amay ni JC, nakita ko sa unahan. May kaupos sa kababayi, nagasuksok inisang puti nga bayo pang kasal. Kagto si hindi ako makapati sa nakita ko gayni. Si Tita Conchita, siya ang kaupos sa amay ni JC. Kag nagahaksanay si nagadua. Ginapakamahal kung hindi ka upos. Kabay pa nga magalinong nakita tanan. Mahal ko man ikaw, Ricardo. Sa katapusan, magaupod na kita nga duha, Kunching. Hindi. Nagahalo ka na si nagadua. Nakita ko. Amat-amat nga nagakadula ang kalag ni Tita Conchita. Natumba sa sarog ang amay ni JC. Kag wala siya nagahulag. Kag si Mami, nagabitay sa kisabi nga wala naman sang kabuhi. Hindi mahimo, hindi. Hindi mahimo, hindi. Kasilaw sang kasanag sang suka. Iyongon kuliwat ang akon mga mata. Kagmuklaton siya nga matamat. Arin. Si tatay. Magkita ko siya nga nagapungko sa tupad sa akon kama. Tay? Jesse? Jesse, anak ko. Salamat. Salamat kay naumpawan ka na. Salamat gid anak. Tay? Kamusta ka na, anak, ha? Kamusta ka na? Anay ka? Nagasuksok ako sang bayo sang ospital? Gusto?
nakadumdum na ako sa natabo. Tay, nagpakita sa ako ng tita ni Dick. Oh, shh. Gusto na anak, hindi ka na maghambal. Magpahuway ka, anay. Kay pagbugtaw mo karon maitampad ako sa imo. Sugiran ko ikaw sa matuod nga natabo. Malawig nga tinuig na ang nakaligan. Tay, anong natabo kay Dick? Paano na lang siya kay wala ni si mami niya? Hindi ka magkabalaka. Dalon siya sa parinti niya sa iba niya pungsod para ipabulong. Tuod wala giyapon siya sa iya maayo nga pinsar, tubtob subong. Nagkakaurungan lang siya gihapon. Ikaw yatay. Paano ina karon? Ang hambal nila, gindakop ka na ako sang pulis? Nagyuhom lang siya. Basta anak, sugod subong. Dito ko na kamo ibilin sa utod sang iloy ninyo. Kay Clemencia. Nakaibalo ako nga madugay na sila nga wala sang anak sang bana niya. Matuman na sini ang ilahandom, nga makaangkon na sila sang anak. Kag tatlo pa. Ginakulban ako sa ginapanghambal ni tatay. Nagampo na bala siya sa mga pulis? Tay, mahimo ka man namon nga duawon, hindi bala? Makitaay gihapon kita. Ato na bala sa ila ni tita ang mga manghod ko? Anak, inilang tandaan mo. Maghalong ka sa mga desisyon mo sa kabuhi. Paminsaron mo, anay, ang mangin epekto sinisay mo. Kag sa mga tao nga ara sa palibot mo. Hindi ako gusto nga maghinulsol ka sa ulihi. Kag bisan ano kabugas ang problema mo. Hindi mo pagsilutan ang kaugalingon mo. Kag tubtubsan o. Hindi sabat ang pagpanginmatay. Tandaan mo, nga ara lang ako nagagabay sa inyo permi, ha? Palangga ang mga utod mo. Ang imo tiya, palanggaman. Palangga ko ikaw, anak. Kamos sa mga utod mo. Hindi ka magkabalaka, tay. Duawon ka namon, permi. Pwede ka ba lang makapangayo sang pabor nga makagwa, tay? Para nga magtambong sang graduation ko? Bisan magpabantay ka pa sa mga pulis? Pwede man ina, hindi ba tay? Ginyuhuman lang niya ako. Oo, sige na, anak. Kinahanglan ko na nga maglakat. Oras na. Ha? Magabiyanso na ganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kamu. Number 1 Basta Radio Combo. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Rodita,
nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Padayon nga nagapakamahal. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala na ako sa iban nga mabuhat subong. Kundi tumano ng tanan nga gusto ni Rosenta. Kabudlay magbalik sa among lugar. Pinabilagid kay manugbalik naman ang mga soldado sa mga Amerikano. Kaga mga soldado sa mga Hapon. Sigurado nga nagalapta na sila. Nagabantay na sila subong sa bilog nga probinsya. Kag magluha sila, wala man ako sa mahimo nga masakyan. Kag subong pa bala ako mauntat. Samta nakita ko na lang tion nga ginahulat ko. Ang makita siya, nga hindi na matinaas-taason, kag hindi na siya akig sa akon. Kag sigurado, hindi na ako makatulog sa pagpaminsar. Nga nahalukan ko siya sa bibig. Ang babae nga amo lang perming unod sang akon kaisipan. Pa nagtulog. Nagatindog kagyapon diri sa atubang sa bintana. Nahadlok ka naman bala sa mahimo nga matabo kung mag-abot na ang mga soldado nga mga Amerikano? Hindi ina ang ginapaminsar ko, Turing. Ano man gali? Nakita mo naman kaina kung paano sakit to ni Rosinda ang manggol niya. Natural lang ina sa mag-utod. Wala siya sang matarong nga buhaton ina sa bugto nga anak nila ni senyor kang ni senyora. Sinyang, hindi ka dapat magambal sina ha. May pangako bala kita kay senyora Marcela nga halungan nato ng yalikom bisan anong matabo. Kag mabatas mo nga makita kung paano pasakitan ni Rosinda ang tunay nga Velasco. Ay, kalimtin na lang ang bahin, dira. Turing, hindi ina madula sa kaisipan ko. 22 anyos ko, nga pilit gagin kalimtan ang natabo. Apang tubtub subong, matag pa sa pinsar ko ang tanan. Kag wala ka pa dirisad to. Sang napabusong sang unang nga driver, ang kaupod ko nga kabulig diri, nga si Lucita. Kag sang nakaibalo si Santiago, naglakat siya. Kag wala na nagbalik. Apang duna nga mabuot si Senyora Marcela. Gani nga wala niya ginpalaya si Lucita. Gintago ni Senyora si Lucita sa isa ka kwarto. Tubtub nga nagbunag ini. Pariho sila nga madugbatasan to ni Lucita. Kag amuman si Senyora Marcela. Apang aksidente nga nakadandog si senyora sa banyo. Samtang nagabata naman niya si Lucita sa kwarto. Kag sa malain nga palad, napatay ang lapsag nga ara sa tiyan ni senyora. Kag maayo lang gani kay nagabiyahe pa santo si Senyor Artemio. Sa natabo ato. Hindi gusto si senyora nga paslawon si senyor sa ihandom sa una nila nga anak. Gani ginlikom niya ang natabo. Kag anong natabo ya kay Lucita? Ginbayaan niya ang lapsag sa kwarto niya. Naglayas ini. Gani nga nagdesisyon si senyora nga inakupo na lang ang lapsag. Kag ibulos sa napatay niya nga anak. Kag subong
nakita naton kung ano kalain sa batasan ni Rosinda. Do hindi ko ganyan mabatas nga mag-antos sa luyo niya ang tunay nga Velasco. Wala sang kaayuhan ang anuman nga ginapaminsan mo, Sinyang. Basi kung palayason pagani kita ni Senyorita Rosinta kung mahibalaan niya ang likom nga ina. Mapauli kita sa aton Ano? Nagbuang ka na bala? Subong pa? Nga kadelikadong magbiyahe? Kung mahalin kita, paano si Senyorita Ditas? Sa tion nga mahibaluan ni Senyorita Rosinda ang matuod, mas niya nga basakitan si Senyorita Ditas. Ginapinsan mo bala ang mahimo nga matabo? Ha? Pinsan na bala? Si Senyorita Rosinda ang ginhana sa pag-atipan sang ilasinda. Mahuyang iya si Senyorita Ditas. Kay makasarang sa paghimo sang paagi si Senyorita Rosinda, agud madulaan sang matarong si Senyorita Ditas sa nabiling nga propiedad sa mga Velasco. Turing? Oo. Oo, Sinyang. Sigurado gid nga mo sinang una nga buhaton ni Senyorita Rosinda pagkatapos ang gera. Kag sa tion niya makaibalo siya nga adoptibo lang siya sa mga Velasco. Kag ano pa ang mahimo naton nga wala sa puder para mabuligan si Senyorita Ditas? Ano? Ang sulo nga nahibalaan ko nga buhaton naton. Amo ang magpabilin dire. Agud nga bantayan si Senyorita Ditas. Mabuot sa aton ang aton mga amo sa dungbuhi pa sila. Kagamo na lang ini ang paagi para mabalusan nato ng ila kaayo. Kung sa bagay, husto ka, Turing. Apang hindi gihapon ako mapahamtang. Sigurado ako nga may pag-ulikit pagidman si Senyorita Rosinda sa ginakilala niya nga manghod. Mientras wala pa niya nahibalaan ang kamaturan. Gani mas maayo kung ipabilin na lang naton nga likom ang kamatuoran. Mas makapayo ina para kay Senyorita Ditas. Sinyang? Senyorito Lario? Ikaw gali? May kinahanglan ka? Mamangkot lang kung tani ako sa imo nang. Ano ina? Nakita mo na ba nga nagwa sa kwarto niya si Ditas? Wala pagid senyorito, Nga amanaw? Gusto ko kung tani sa nga masukilanon. Gusto ko nga magpangayo sa pasaylo sa iya, Sinyang. Ha? Ay, abaw, Diyos ko. Senyorito, nagtugon gin si Senyorita Rosinda nga hindi kagil pagtugtan nga magpalapit kay Senyorita Ditas. Ang gusto pagigan niya, amo nga pasayluhon ka sa isa sa mga kwarto sa garahe. Amo ba na? Oo, senyorito. Gani, senyorito, ako nang nagapangabay sa imo. Hindi na lang pagsupaka ang gusto ni Senyorita Rosinda para nga wala na sang gamot.
Wala ko matulugan bilog gabi sa pagpaminsar kay Ditas. Kaginapangako ko sa kaugalingon ko. Sa tiyon nga matapos ang gira ngayon tinguhaon ko gid nga makabalik ang masurahay namon nga kabuhi. Kag amo ang pagpakasal sa iya. Kalain sa nga ko nawong napilas gid sa tampa ni Manang Lucenda. May agi pa sang singsing niyang akong buya. Nagkurit gid. Hindi ko siya mapatawad. Apang anong mahimo ko? Kay siyang ginapamatian sa balay nga ini. Ari na siya. Oh, my dear sister. Katahom sang imo nawong. Kung buhi lang sila ni Mama kag Papa, hindi nila mapasugtan ang ginbuhat mo nga ini. Oh? Oh, well, pasensya ka na, ha? Tungod wala na sila eh. Kag sobra pa dirang akon nga mahimo nga buhaton sa tion nga supakon mo ako. Panulay ang panulo ko sa iya, subong. Apa man na pensaran ako nga paagi. Agad makakita ay kami gihapon ni Nario. Sinyang, hambalang ibang niya kabulig nga hindi napagsindihan ang mga lampara, ha? Para hindi makakuha sa atensyon sa mga soldado ng hapon nga nagarunda kong gabi. Ha? Nga aman? Suno sa suwilanon kay ina sa merkado. Hindi lang mapaktan subong adlaw maatake ang mga soldado nga mga Amerikano. Ha? Ay, mo, Diyos ko. Dogin ba yun dahil nang akong dugahan sa kahadlok? Oh. Pahibalong ko si Senyorita Lucinda. Para hindi sa matingala nga ligom dulom karon diri sa mansyon. Nakapati na ako sa mga linupok sa mga pusil, kag bombahalin sa malayo. Apang sigurado na makalambot na na diri hindi lang mapaktan nga tion. Kag ginakulbaan ako. Hindi ako magwa diri sa kwarto ko, ah. Dari lang ako. Kito nagakurog naman ang akong mga tuod sa kahadlok. Doon kalapit na lang sa lupok na ina, ah. Pinagapanutok sa portahan sa kwarto ko. Sinoy na? Ditas? Oh, si Nario. Buksan kong portahan. Hindi ka dapat na nagkanto diri. Basi kung maakig si Manang. Ba? Barasig siya nga nagsulod pag nasira ang kwarta.
Ibutang ko ani sa lamis ang lamparang ini. Nanganagkadto ka dali. Nabalaga ko sa imo ditas. Wala ka kuno nagkakaon sa ring ni Tia Sinyang. Nahadlok ako ng Rio. Gusto ko na lang na mapatay sa gutom sa bunggit. Hindi ako gusto mapatay sa igo sa bala o kung sa kapintas sa mga hapon. Hindi ako na Rio. Babakurang kaugalingon mo. Hindi kita mapatay sa gira ngayon eh. Madamo pa ako sang gusto nga buhaton sa kabuhi ko sa aton nga duha ditas. Anong buot mo silingon? Subong lang ako naghigugma sa matuod-tuod. Ditas. Kag hindi na ako makahulat nga matapos pang gira ngayon eh. Agad itampad ang baratsyagon ko. Kinahigugma ko ikaw, ditas. Nario? Kinahigugma ko man ikaw. Kung gusto mo, magupod ka sa akon. Dito sa amon, pagkatapos ang kira ngayon eh. Ha? Buligan natin nga makabalik sa kinaanda ng asyenda namon. Nagkaibalo ako. Buhi pa sila ni mama kag papa. Buligan nila kita. Madali lang. Ma, nga ginupas mong sing-sing mo sa imong tudlo. Ibutang ko yun sa tudlo mo. Abi. Hindi makaigo sa akong tudlo. Kadako siniyo. Kura mo, gusto ko nga taguon mo ini para madumduman mo ako, Permi. Nario? Nario! Hindi na ako! Kanain! Katingin! Tumapumula ko! Hindi ko na kaya! Hindi na! Ari ako, ditas. Ari ako. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Hindi. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahan. Direksyon, Marnie Mungka. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Diin ka mo mabakasyon. Ang silingon mo, malagyo ka mo sa akon. Oh, hindi. Hindi kami malagyo sa imo. Hindi mo ako mapatalang. Naghanda ka pa lang nga maglupad, nagahugpa na ako. Kabati ka, nagahugpa na ako. Ano ka? Be, nabutang sa tiket diri ang imong ngalan. Kang isa, ngalan sa isa ka lalaki. Michael? Sino ini siya, ha?
Kuan, anak ko siya. Anak mo? Oo, Anak mong Michael nga ini? Din siya? nag-eskwela siya. Anak mo gali siya? May anak ka na gali? Sinong bana mo? Nga kinahanglan mo pa nga mahibalan, ina. Nagbulagay na kami sang bana ko. Amoy na nga kinahanglan ko nga magpangabuhi. Anay ka. Nadumduman ko na. Ikaw ang babae nga nagbulos sa kay Marta bilang singer sa club, hindi bala? Hindi matuod, ina. Wala ako makahibalos, ina. Ano nga hindi? Natandaan ko ikaw. Singer ka man sadto kag ikaw nagbulos kay Marta. Apang nadula ka man sang hinali, sang gabi nga natabo, nga nagabtanay ang duha ka guban. Guban ni Sherwin Ronquillo, kag ang guban sang yakaway. Sang natapos na ang gamo, nadula ka, kag amo man si Marta. Maluoy ka. Nga ginahingabot pa ninyo ako. Wala ako yasang sala. Mag-upod ka sa akon. Diin mo ako dalon. Dalon ko ikaw sa lugar nga kita lang ang nakaibalo. Tungod kon dere, madamos ang tao nga makakita kung ihaboy ko ikaw sa dagat. Hindi, Danny. Maluoy ka. Hindi pagbuhatay na. Mag-upod ka sa akon, nagod hindi na matabo. Dali na. Danny boy. Magpakuno-kuno ka ha nga wala sa natabo sa imo. Kuno abe, magkaupod kita. Mag-lovers kita. Kakinanglan ipakita mo nga sweet kita nga duha. Kuha mo? Oo. Kuha mo. Dali na. Ano ining gindalan mo nga ini sa akon? Amo ining amon safe house. Kag amo ining imo tiniran. Samtang wala ko pa maibalan ang gusto ko nga maibalan halin sa imo. Ano gid balang gusto mo nga mahibalan? Kung sino ang anak mo nga si Michael. Anak ko siya. Anak ko siya sa napatay ko nga bana. Okay, patiyan ko ikaw. Apang may pamaagi ako nga buhaton, nagod mahibalaan ko ged kung sino ged si Michael. Diyos ko. Ayhan, sa tion nga ini, ginapangita na ako ni Michael. Diyos ko. Wala gid ako maglaom nga matabo ini sa amon. Naggupa gid ang akong plano. Nagaplano ako nga malagyo kami diri ni Michael. Apang may naghandom nga malain sa amon kag sa akon anak. Ay, Michael, anak. Nga nataboy ni sa aton. Ano ba lang lugar nga ini? Isa ka balay? Kag nalibutan sang pader nga mga mataas. Kag hindi gid ako makapalagyo diri. Tungod, may nakita ako nga sari-sari nga mga tawo nga nagagwa kag sulod sa balay nga ini. Ay, nakahibalo ako. Nga tao sila sang dani nga to. Oh, Diyos ko, baligi man ako. Baligi ako makagwa sa kahimtangan ko nga ini. Baligi ako, Diyos ko.
Reporting for duty, bossing. Gimo, maayo kay Ari ka na. Ano ang natabo sa ginpahimo ko sa imo? Mission accomplished na, bossing, Kinanglan may bonus ako sinay. Isoged anay sa akon ang natukiban mo. Natukiban ko, bossing, ang pagkatao ni Ellen Berminho nga ina. Natukiban mo. Sanga mo lang siya nakadali. Anong ginimo mo? Gin pangita kong iangalan sa master list. Oh! Master list? Master list sa ano? Master list, bossing, sa Kumilik. Oh! Gimo, kayo ang ginambal mo, ha? Wala ginahatag sang Kumilik ang master list sa mga butante lang. Bossing, may parinti ako sa Kumilik. Kagina, hatag niya sa akon ang ngalan nga ginapangayo ko. Ginatag niya sa akon ang address. Kagang ginhimo ko, ginsumay ko ang address ang ginahatag niya sa akon. Kag dito, may nakakilala sa iya. May nakakilala sa babae nga si Ellen Berminho. Oo, bossing. Mayo. Mayo ko na mo. Kag sa ano mo siya nakilala? Sinong nakilala mo? Isa ka byuda, bossing, ang ginatawag kay Nora. Nora ngalan? Oo, bossing. Kag madamo sa sang inistorya sa akon. Ano ang iya ginistorya sa imo? Kadamo lang nga ni bossing. Isugad sa akon. Halin sa puno hasta sa punta. Taga dito gali ang babae nga na, bossing. Kag may lulo siya nga ginatawag kay Lolo Bob. Lolo Bob? Oo, bossing. Lolo Bob. Kag diyan na ang Lolo Bob ngayon na. Patay na. Patay na. Kag sa ano mo na ibalaan nga patay na ang tigulang ngayon na. Ginsugid sa akon gani ni Nora, bossing. Kag sa ano mo mapatod nga matod ang ginsiling sang Nora ngayon na. Basta nagapati ako sa ginsugid niya sa akon, Kay makita ko man sa yanawong mo nga wala sa gabuting. Busing patapusa ko blanay sa pag-istorya. Kay ginabatin mo man kuman. Oh! Patapusa ko, busing, kay mahibalaan mo ginang tanan. Oh, sige. Isoged ang tanan. Suno kay Nora, busing. Ining si Ilin, apo ni siya ni Agurang Bab. Kag ining si Ilin, nagpasimpalad sa syudad, agod nga magtrabaho. Apang bangod mayo na siya magkanta, nabato ni siya bilang singer. Isa ka singer sa isa ka club, bossing. Nga ginapanagiyahan sang lalaki nga ginatawag Sherwin Ronquillo. Kag sunod pagig kay Nora nga ini, isa ka gabi sina nag-abot si Ilin kag si Marta. Oo, nag-star sila dito sa Madugay. Tub-tub nga nagbata si Marta. Nagbata si Marta? Kag hindi si Ellen? Oo, bossing. Kami nang isugid ni Nora, ang bata, ginpabunyagan nila sa ngalan nga Michael. Michael. Bingo! Ano pagid? Apang isa kadlaw, bossing, isa kadlaw nadula sang inali si Marta. Kag wala na sila makaibalo kundi ini. Si Ili naman, bossing niya, naglakat kaupod ni Michael. Kag wala naman magpakita hasta sa mga tinion nga ini. Oh, daw sagin swerte gig kita, Gimo. Kung nga wala siya makita, ina, bangod na nagbo siya, kaupod sang bata. Apang
Nga manago si Ilin Busing haw. Nga Amoy na ang tukibon ko. Buyan mo na bala ako? Maluoy ka man. Buyin na lang ako. Luyag ko nga sabton mo sa matuod ang ipamangkot ko sa imo. Ano ina? Sino ang tunay nga iloy ni Michael? Ako ang tunay nga iloy ni Michael. Hindi ka magbutig. Nakaibalo ako sang matuod nga natabo. Kuna mo, nga nagapamangkot ka pa. Gusto ko lang mapamatud-an gid halin sa imo. Anong nahibalaan mo? Hindi mo anak si Michael. Kagang iya tunay nga iloy, hindi ikaw. Kundi si Marta. Ano? Naglaom ka nga mainto, Mako? Hindi, no? Si Marta ang iloy sang bata. Kag siya anak ni Sherwin kay Marta. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!